pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kun Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugar. Abo man sa politiko. Pero nagapamatingin ako sang mga balita. Kag drama sang Bumbu Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Oh, hala! Wala man niya gihapon pag itatak ang iaabo sa tasa, ho? Sa atubang naman niya gintatak ang abo. Ay, abaw! Ginapaaki gid ako sang tao nga ini mo. Abi, kay ibalik ko si atubang ang tasa. Oh. Uy, day. Hindi ka gani mapaglampo sa tasa sa akong natubang, ha? Kuha na da. Mainit gani ko karon. Butangan ko na sang abo. Ano ini? May simagol sa amon hagdanan? Sa pagkilala ko sang simagol nga ini, iya ini ni Orly, ang nobyo ni Tring Tring. Kon amo, ginpasulod ni Tring Tring si Orly, samtang naglakat ako? Wow! Kaayo nga maid ba? Ginapatalikod lang niya ako kang magbakadto man di sang lalaki? Mahinay lang ko
Basi bala kung may ginahimo sila nga hindi amo. Mahinay-hinay la ako sa pagsulod. At Dali ka, Orly. Kay basi ko mag-abot si Tayrusing. Ay, ano ayan na ginabuhat nila nga duwa? Na madali-dali gid sila? Ang ting-ting mo ay maitom ang mulmulon. O hindi. Nulain ni Haw. Maitom kag bulbulon? Manol ka bala, Orly mo. Wala ka pagali nakakita na, haw? Maula nga ni umusi anon ting-ting no? Uy, ang animal nga tring-tring. Ginapabusikad niya kay Orly? Agoy! O hindi. Ay, nagano-ano man kuya man. Nga nag-aragoy man kuya man. Tapusa na, Orly, ah. Kiibutang ko na ining istiwiti sa akong adobo. Istuwiti sa adobo? Ay, istiwitis galing ginapabusikad niya kay Orly? Ay, dusagaga eh. Samson! Bah, ang akon pa kay isa nga si Simra. Nga nagahibi ni siya man. Kung hindi ko magsala, manugid naman si sang ila problema sang iyabana nga wala mang kulabot. Wah. Yabaw, Samson! Nga Simra, nano ka? Ginbayaan ako sang bana ko! Wah. Ginbayaan ka naman? Siguro nagsugal ka naman ay. Oo, nagsugal naman ako. Nagakaagahan ako sa sugalan. Kung kisagani, hindi na ako makapuli sa sunod sa isa kasimana. Samson, buligi man ako ay. Nga sakon ka mapabulig. Kay nanay kag tatay mo lang. Akigan nila ako. Maayo kaya kay makahangop kaya sa akon. Samson, pangako. Buligan mo lang ako nga magbalik kay kami sang akon bana. Hindi na gid ako magsugal. Amo mo nang silay mo sang una sa akon. Pero wala ka malagtuman. Pero subong, tumanon ko na gid ang akon pangako. Kay man, may balatian ako. Ha? Kung amo matuod ang balita nga may TV ka? Oo, Samson. Ugaling, hindi colored. Black and white.
Ang buot ko ya silingon, TV bala sa baga. Oo, matuod na. Kag siling sang doktor, kinahanglan nga magpahuway ako. Amo gani nga sa imo ako nagkadto. Kay basi malingaw ako kung makaistorya ka sa akon. Oo. Madamo ako sang iistorya sa imo, Simra. Isa sa mga istorya ko sa imo, nga ang bana mo gali, nag-upod sa iban nga babaye. Kag ang babaye, nagabusong na sang 6 ka bulan. Karon, kung hindi mo na madala ang problema mo, magsaka ka na lang sa poste kang maglumpat. Uy, Danica! Bakal na sang utan. Pres ka ni. Nami ni buhaton nga laswa. Oy, uray, ikaw gali? Mayo kay nag-abot ka. Ata sige, taga, ako sang lulutuon nga laswa. Oh, Ari. Naputos na nga daan ini. May ukra, may patula, may kapayas, may tugabang, may balunggay pa. O Ari isa kagatos ka pisos. Kamahal ba? May barato pa subong haw. Jay! Dali, di bala anay? Ano'y nanay? Oh, ari ho, may lalaswahon ako. Samtang wala pa ako, lutuon mo ina ha? Oo na ya. Kag samtang wala ako, hindi ka magpasaka kay kani dire ha? Ano gidya kon pasakaon ko si kani haw? Kay nobyo ko man siya. Ay, husto. Bisan pa, hindi ko ya maluyag nga magkamuhanon lang dire. Tungod base kung makalimot ka mo, kag huben pa ako ya para nga maglula. Ay, correct. Tahala sige, malakat na ako ha? Ay, madunga na lang ako sa imo, Danica. Tadali uray. Ay, oo. Husto ang imo nga ginbuhat, Danica. Hindi ka dapat nga magkumpiyansa. Kahibalo ka naman sa mga kabataan, subong. Matigang lang, nagabusong dayon. Pero, wala ko salig sa anak mo. Piho, nga pagtalikod mo. Pasakaon man niya ang iyang nobyo. Ha? Matuod uray? Ay, oo. Kung gusto mo, mabalik ako sa inyo. Panilagan ko siya kung magsaka si Kani. Kung magsaka gani si Kani, sugiran ko ikaw. Pero, kinahanglan nga may bayad. 20 pesos, pwede na. Wala makahibalo ang bata ni Danica.
Nga ari ako sa ilalikod balay nagapanilag. Oh, hala. Si kani ina. Siling ko gid daw. Siling ko gid. Nga paghalin sang iya iloy nga si Danica. Maabot gid ang iya nobyo nga si kani. Likod man lang ni Danica ang iya ginabantayan. Jay, Mm. wala na da si nanay mo? Wala na. Dali na di. Ti daw. Siling ko gid. Mapunggan mo ang bata. Hindi lang ang baba, ay iste, ang gugma. Kaina pa ako nga daw maano sa mulat sa imo. Ay, ato na. Nagsaka na si kani. Karon, madali-dali ako. Pahibalon ko si Danica. Ano? Oo, Danica. Piho, ato na si kani sa ibabaw. Kaginahanglan nga magdali-dali ka. Samtang wala pa nabuka ang kwan, ang pakwan. Ba wala gid sang huya ang anak ko nga ina? Wala gid sang huya. Ikratan nga sari isang babayi. Ginpatalikod lang nila ako kag pasakaon ang lalaki niya. Ay, amo ginaya Danica. When the cat is away, the mouse will play. Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Tugtugwa, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Flash sa Radio Bombo! One, two, Panalo! Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mga nakatanggap na ng kanyang premyo sa Grand Draw. Ako, si Rona Villabert, taga Barangay 18, nagdaog sang 10,000 pesos sa Grand Draw sa Star FM kag Bombo Radio 1-2 Panalo. Ini nga premyo gamiton ko dugang sa among kapital sa amon nga negosyo. Permigi ko ga join sang promo sang Bombo Radio amo ni gani nga nagdaog ko sang 10,000 pesos. Kag dako gid ang akon nga pasalamat sa ila kay sa dalayon ko nga intra nagdaog gid man gid ko sa Grand Draw nila. Idugang ko ni kapital sa amon nga negosyo
presyo ng inasal ng chicken pork and barbecue sa tabangan sa Corazon Locsin. Damo may kabakati ang akon nga purchase ang akon nga ginadugang sa panakot ko muna akon ginahimo nga purchase. Ang silver swan soy sauce kag silver swan nga vinegar kag ang wow sarap. Amo na nga magtipon man kamo para magdaog man kamo diri sa Bumbo Radio. Sa liwat madamo gid nga salamat sa ilang nga promo kag kamo man dira ginagdak ta kamo nga mag-intra man sa Bumbo Radio para magdaog man kamo sa ngamon nga dagaan. Basta radyo Bumbo number 1. Number 1 ang Bumbo Radio. Star FM, it's all for you. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo. Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable
nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail. Kasaysayan sa mga tinugang ang ilakabuhi naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail. Makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan Provincial Jail. Aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad, ginbanyos ni Melinda ang lotion nga ginhatag sa iya ni Dr. Emilio. Nagbatsyag ini sang tuman niya kasakit. Tubtob nga hindi na siya makaginhawa kag napatay. Diri sini nga bahin mapadayon ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Ay, ari na. Tapos na ako pamanyos ang ako na wong. Karon, ang bugos ko naman nga lawas. Himason ko ginin sa bugos ko nga lawas. Pareho sini. Ano ini? Kalain sang pamatsyag ko, ha? Ang akong lawas.
Aragay! Doon sa ginatuslok-tuslok sa mataliwis nga bagay. O kung matalom. Aragay! Aragay! Ano ini? Pati ang akon lawas. Daw ginahiwa sa kasakit. Hindi! Portagit kasakit! Ano bala ini? Kasakit kaayo! Dasa hindi ko na magwanta ang kasakit! Aragay! Hindi ko may balaan anong buhaton ko. Kung bala, matuwad ako o kung masaka sa kisame. Aragay! Kalain, nasa maunos ang akon pag hinahawa. Nasa mapatay ako sinis nakasakit. Diyos, napatay ako sa kanamit. Grabe. Grabe si Belinda. Gimpatamag niya siguro sa pagbanyo sang lusyon ng yalawas. Mabatsigan kong tumang niya kanami. Takay malo ako sa mga tiniyon ngayon eh. Hindi hamak kakasakit ang nabatsigan niya. Samtang dumabuang siya sa kasakit. Ako naman, do sa mabuang man sa kanamit. Berta, sali na si Melinda? Nga ikaw ang nag-serve sa akon sa kape? Doktor, hindi na makahatag sang kape sa imo si Melinda. Nga man, ha? Patay na siya. Ano? Anong siling mo? Patay na si Melinda? Oo, doktor. Kagabi pa. May nakabati sa pagpangayo niya sang tabang. Ganigintawgan siya sang ambulansya. Kagindala sa ospital. Apang patay na siya sang makaabot siya dito. Pero nga Berta, anong natabo? Sugiri ako. Suno sa doktor, ginatake ko na siya sang balatian sa kasing-kasing. Balatian sa kasing-kasing? May balatian siya sina? Amo man ina ang ginsining sang doktor. Amo bala? Makaluluoy man siya. Doktor, bisan kami, hindi man makapati. Ang iya bangkay, ginpadala namon sa ila probinsya. Dosende ako makapati, Siniberta. Dosende ako makapati. Kahapon nang siya pa nang dulong sang kape sa akon. Apang subong patay na siya. Makaluluoy man siya. Makaluluoy man si Melinda. Anak ko! Anak ko! Nay, gusto na ina.
Madama pa kita sa buluhaton. Kag maabot ng bangkay ni Manang Melinda. Ipalubong pa naton siya. Oo, anak. Apang wala ako maglaom ga amo ining matabo sa iya. Napatay siya kuno sa heart attack. Apang nakahibalo ako nga wala siya sang balatian nga amo sina. Wala siya sang balatian. Apang nga amo inang natabo sa iya. Lamharon pa ang magulang mo. Kag subong, wala na siya. Hindi ako makabaton sini, anak. Hindi ako makabaton sini. Tuman gid ang paghilibion ko sa nabalitaan namon ang natabo sa akon anak kasi Melinda. Sa pagpadayon ko pagid, ay, malo. Nagdamgo ako kagabi. Anong gindamgo mo, Nay? Si Manang? Oo. Nagdamgo ako kagabi. Nagahibi siya. Daw nabudlayan siya sa akon damgo. Kag nagalain gid ang buot ko, nga wala siya sa aton luyo sa matabo ato. Wala sa nagabulig sa iya dito. Bangod siya la isa ang ato dito. Anak, kung ani siya diri, bisan paano, mahakos ko siya. Kag mabuligan ko siya. Mabuligan ko siya. Hindi ba na ako magpati? Nga napatay si Manang Melinda sa heart attack, Nay. Wala siya sa nga mo sinang abalatian eh. Basi ba na ako ng ibang pangarason kung nga napatay siya? Ngani, nagaplano ako magpangita sa trabaho sa syudad, Nay. Ano? Mangita ka sang obra dito? Oo. Basi bala kung makakita ko sang paagi nga makasunod sa trabaho dito. Kag tinguhaon ko na mahibalan kung ano gid ang kabangdanan sang kamatayon ni Manang. Basi bala kung ginhiluan siya. Basi kung may naghandom hindi maayos sa iya. Kinahanglan mapatod naton inanay. Hindi na. Hindi na malo. Hindi ako maluyag nga maglakat ka pa. Hindi ako maluyag nga madula ka sa akon. Hindi ako madula, Nay. Luyag ko lang nga mahibalan kung ano gid ang natabo kay Manang. Siring sang doktor, nakita sa autopsy nga napatay siya sa balatian sang kasing-kasing. Kaya hindi ako magpati nga matuod na, Nay. Wala siya sang balatian sa kasing-kasing. Himata kita. Kagkilala naton siya. Basi bala kung giniluan siya, Nay. Basi kung may foul play nga natabo. Kinahanglan makahibalo kita sina. Agod maglinong man ang aton balatsyagon. Kag hindi kita magpalibog kung ano gidagmantuon nga kabangdanan sang iya kamatayon. Mayong adlaw. Uy, mayong adlaw man ah. May kinahanglan ka? Ma'am, nakita ko nga may karatula sa inyo dingding nga wanted boy. Mapresentar tani ako. Uy, hindi ka man boy. Babayi ka nga nagsuksok lang sang pantalon kag amo man sang kamisita. Kag nagkalo ka man sang maong man. Oo, ma'am. Pero makasarang ko yung magtrabaho sang iya sang boy. Kwan ma'am, kay balo ka. Sa probinsya ako maghalin eh. Kag bisan ano nga trabaho, sudlan ko. Para lang nga makakaon ako. Oy, amo gali. At sige ah.
Magsulod ka. Kay mahambalanay kita sa sulod. Malo ang ngalan ko, ma'am. Kag may pamilya pa akong nabilin sa amon. Pigado kami. Kag gusto ko lang makabulig. Amoy na nga nagpasimpalad ako Pero mapisan ko ya, ma'am. Kag hindi ka maghinursol Pilawi lang anay bala ako sa pila ka adlaw. Makaibalo ko ya magluto. Nagapati ako sa imo Kag ining balay nga ini, boarding house ini. May nagadayon dire nga 3 ka babae Kag nagatrabaho sila sa nightclub. Kag nagaobra sila kun gabi. Nagakatulog sila kun adlaw Gani kinahanglan nga magtrabaho ka sa gabi nga daan para nga hindi sila makabugtaw kun adlaw kung nagatrabaho ka. Ate, oo ma'am Tandaan ko ina. Hala sige, baton ka na Pati ikaw ma'am. Nagaobra man kun gabi? Aba oo, nagaobra man ako kun gabi. Tawgan na lang ako kay nang Danica Ate, oo nang Danica. Ate sige, magsunod ka na lang sa akon. Kay tudlo ko sa imo ang imo hiligdaan nga kwarto. Dalaan na lang galing mga bayo mo kag malita Ate, oo nang Danica. Mapisan matuod si Malo. Kung tanawon ko siya, daw lalaki gid siya ho. Manubo ang iya buhok. Kag ang iya nga ginasuksok, pang lalaki gid nga bayo. Kung sa bagay, maayo manggani ina para nga hindi siya pagbastoson sa mga istambay diri sa kanto. Kag daluyagan man siya sang akon mga borders nga mga kaplog diri. Buisit! Buisit! Uy! Hala? Anong natabo? Naglagabong ang mga gamit sa piyak nga kwarto ho? Kagakig ang isa ka border ni Manong Danica? Ay, salamat. Wala nang gawod. Ay, siguro. Tinakpan siya sa panghaboy sa iya mga gamit Bilang ko dagat na ako'y di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa aton platuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala gid nagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Nga kung kamo man may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton platuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo!
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health.
bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman sang una ko ikaw nga nakita. Naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhan. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka, nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanina. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bombo Radio. Basta Radio Bombo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan
Dear Diary. Dear Diary, bahin sa nagligad, nakita ni Salome nga nagapadalom sang pensar niya si Freddy. Ginusisa niya ini. Ginpamangkot siya ni Freddy kun bala, may ginasuksok siya nga kulintas na maghalin ini. Amo na lang ang kalipay ni Salome nga may nadamduman na si Freddy. Kanang siling siya nga husto si Mercy nga mag-aayog siya sa balatian niya. Sa pagpadayon ko pagid. Mercy, may isugid ako sa imo. Ano ina, Mami? Kaina, nagpamangkot sa akon si Freddy. Kung may kulintas siya nga ginasuksok, antes siya magkadto sa gira dito sa Mindanao. Nga, Ami. Nga nakahambal siya sina. Suno sa iya, nakadumdum siya nga may kulintas siya nga masami ginasuksok. Apang magamay kuno ang kadena. Kani nga masami niya ini nga ginahikap sa iya liog. Kay basi malakon mabugto. Kag nadumduman na niya ina Mercy. Sa banta mo, mabalik na ang iya pensar? Parehos ang una? Oo, Mami. Matuod ina. Nakahambalanay na kami ni Doc. Nahambalan na namon ang parte sa progreso ni Freddy. Kag suno sa iya, madali na lang siya kuno mag-ayo. Oh, salamat! Salamat kun amo. Nadumduman na niya ang jutay nga butang, parte sa iya kulintas. Mercy? May kulintas pala siya nga ginasuksok? Sang masapuan mo siya? Ha? Kwan. Wala na ako sang nakita nga kulintas sa iya, Mami. Ayhan, nagtabog na ato sang makrash ang iyang eroplano. Mahimo. Mahimo nga matuod ina. Ayhan, nawasi ato sang makrash ang iya eroplano. Pero, nadumduman mo bala? Nga may ginhatag ka nga kulintas sa iya? Ha? Abaho, Umi. May nadumduman ako. Ayhan, amo inang ginasiling niya nga kulintas. Ugaling kay nawasi lang. Kag, bangod nga naanad siya, nga ginahiram niya ina permi. Nadumduman niya. Pabay ilang mi kaya tagang ko siya liwat sang kulintas. Sige. Buhata ina. Buhata ang tanan. Agod nga magadugang sa pagpabalik sa iya kaisipan. Ragway sang babae sa iya wallet. Kag girlfriend ato ni Freddy. Kag mahimo nga siya ang naghatag sang kulintas nga ato kay Freddy. Kinahanglan nga isalsal ko sa pinsar niya nga ako ng kulintas nga ato. Malain ini. Hindi siya dapat nga mag-ayo. Kag nahibalaan ko na kung anong buhaton ko. Hindi ka mag-ayo, Freddy. Mabuang kapagid. Mahapos ko nga buhaton, ina. Tungod sa ospital nga ginaobrahan ko, mahapos ako nga makakuha sang mga bulong nga iligal. Kag amo, ina, ang ipainom ko sa iya sang amat-amat.
hindi siya dapat na mag-ayong. Kinahanglan nga magapabilin siya nga amo sinha sa tanan nga tion. Ako ng kulintas nga ini. Kagsuno kay Tiyot ako'y. Nakita niya ini sa duog sa diin. Na-crash ang aeroplano ni Freddy. Kagsiling ni Tiyot ako'y. At umanid ang knapsack nga sa diin. Nabutang ang mga dokumento ni Freddy. Kag amo ina. Nga madamo sa nahibalan si Mercy sa pagkatawa ni Freddy. Animal nga size ang babae. Ginpatalang niya ang mga ginikanan ni Freddy. Kag pati na ako. Naalarma si Mercy bahin sa kulintas na ginhambali sa lumi sa iya. Ganin nagplano siya nga paimnon sang iligal nga bulong si Freddy para hindi na ini mag-ayo pa. Kagako naman, nagpati nga paagi sa dokumento ni Freddy nga nakita ni Mercy, napatalang sining ginikanan niya. Kagpati man ako. Sa pagpadayon ko pagil. Obre, Kas? Kas Ilma? Nakalagpat ka man sa pagbisita diri sa akon. Amo pala ako nakaangkon sang tion eh. O ano, kamusta ka? Masako ako sa akon trabaho. Kadamo abis ang pasyente sa ospital mo. Oh, ngaari ka man. Ambot lang kung makabulig ka sa akon, Kas. Pero, nagpasimparad lang ako Ano bala ina, Kas? Isa ka nurse. Gusto ko lang nga makaibalo. Kung ang tanan nga nurse, narestro sa Pilipinas? Abaho o, Kas. Ang tanan nga nurse, nakarehistro ina sa roster sang mga nurses diri sa Pilipinas. Ay nga aman, Kas. Nga nakapamangkot kasi na? Luyag lang ako makaibalo nga kun bala. Ang nurse na kilala ko, isagid ka matuod nga nurse o kon nurse nga piki. Sino ba lang ngalan niya, Kas? Si Mercy Tumbagan. Mercy Tumbagan? Ay, mapos lang ina, Kas Tanawon naton ina sa internet. Maghulat ka lang sa makadali, ha? Wala ka magsala. Isa siya ka nurse. Nakadumdum na ako, Kas. Isa siya ka nurse nga ang tima permi. Ang kutso-kutso sang nurse sa ospital. Amo ina nga nadumduman ko siya, Kas. Anong nadumduman mo parte sa iya? Napahalin siya sa ospital nga ginobrahan niya, Kas. Nadakpan siya abi nga nagabaligya sang morphine sa gwa. Kag ang bulong nga ina, Kas, ginapanag-iyahan sang ospital. Ginkawat niya ay na, kaginbaligya niya sa gwa. Ano? Oo. Nadakpan siya. Gani nga, ginpahalin siya. Kag may akusasyon pagid sa iya, Kas. Ano nga akusasyon? Isa ka pasyente nga napatay. Bangod wala niya ini napainom sang bulong. Gani ginakusar siya sang pamilya sini. Gani nga nadula siya sang hinali. Amo gali? Oo. Napinding ang mga akusasyon. Kag may standing warrant para sa iya. Nga kung makita siya, dakpo na siya dayon. Amo gali? Ang
Ambot lang. Kung sa diin na siya subungkas, wala sang nakahibalo. May nagsiling nga, nagpuslit lang siya kuno sa iba nga pungsod. Apang wala na ini mapamatudan. Ay, amo gali kas? Ay nga aman kas. Anong kinahanglan mo sa iyahaw? Ugaling mo na lang mahibalaan Ate, sige, mali na ako. Salamat kas ha? Okay lang Wala sang huya nga babae si Mercy. Wala gid sang huya. Mami, Daddy? Ano inaiha? Nagaplano ako nga dalon sa iban nga pungsod si Freddy. Hindi ba lang nga suno sa imo? Amat-amat na siya nga nagaayo? Oo, gani, mi. Pero, may best man nga nagabalik ang iyadaan nga kahimtangan May best nga, hindi siya makakilala sa akon. Ha? Oo, mi. Di, amo ina nga nagpamatod ako. Nga dalon ko na lang siya sa iban nga pungsod. Pagkatapos ang amon kasal. Dito, madamos ang doktor nga abanse ang pagbulong. Kag mabulong gid ang balatian niya sa utok. Mercy, sugot kami para sa kaayuhan sang amon anak. Sugot kami sa plano mo. Kag hindi ka magpalibog sa ganastuhon. Kami lang mahibalo, anak. Ay, madamo gid nga salamat, Daddy Tiborcio. Pagkatapos sa inyo kasal, mahimo mo sa madala sa ibang nga pungsod. Mercy, buligan ko nga mahanda ang inyong mga papeles. Napapati ko si Mami kag si Daddy. Ang matuod, nga nahadlok akong magbalik ang kaisipan ni Freddy. May best nga daan kong kaisa, nga ginatawag niya ako nga Elma Jane. Ang daan niya nga girlfriend. Kag kundiri siya, hindi ako makahulag sang maayo. Bangon ara permi si Mami sa lumis sa iya tupad. Apang pundid to na kami sa iban nga pungsod. Mahimo ko na ang tanan. Kag mahimo, nga sa pagpauli ko, kaupod ko man gihapon si Freddy. Apang ako na ang ara sa iyak kaisipan. Kag bangod nga nakasal na kami, mangin ako naman ang iya palanublion. Kaupod sang bata nga ginadala ko, nga anak sang lalaki, nga nagpasalig sa akon nga unungan ako. Kag nadula lang sang hinali. Impasalig man ako sang tampuhaw. Sige lang, makita ay gid kita liwat, Jason. Ikaw ang rason kung nga ang naggamo ang kabuhi ko. Nakapatay ako sang tao. Bangod ikaw lang ang ara pirmi sa akon kaisipan. Sa tanan nga tion. Apang naglaom lang gali ako sa wala. Wala na sang pulos ang tinunan ko. Tungod hindi na ako makatrabaho sa ospital. Kag subong, panago lang ang ginabuhat ko. Apang salamat lang kay nakita ko si Freddy.
Gani nga nakabangon ako liwat. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radio Bumbum. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio